sa Mighty C. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio kag naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visyo. Ang visyo nga may D3. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang K-Station! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7.
Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, 35 minutos, makaligad ang alas 4 sang kaagahon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, maayad-ayad gid nga aga. Magandang umaga. Sa aton sa ring nga mga ka-K5, bugtaw na sa may mga obligasyon aga pa. Basta syempre sa mga wala sang tawag na sang manggad. Karanglan nga mag-baka-baka, especially dira sa mga negosyante, sa mga ordinaryo nga mga mamumugon, nga may mga salaguron, may mga ginapa-eskwela nga mga kabataan, kag may ginapa-lamon. Good morning mga ka-K5. Sa mga magapadulong sa simbahan, kay ang iba nite syempre, kinandan na nga magpadulong sa simbahan every Sunday mga ka-K5. Especially dira sa mga Katoliko, sa mga Baptist, dira kung ano man dira ang inyo sining relihiyon. Mga ka-K5, himos na, especially sa mga mahilig magpadulong every time nga first mass. Tinamigid magpadulong sa simbahan aga pa, no? Para mabulubugnaw ang inyo sining paminsaron, mahuluhangin hangin samtang kamo ang nagalakad. Ang malamig nga dapyas ang hangin, ang nagatapik sa imo nga mga panin. Ang baga nila, early bird catches worm. Hindi nga nabi kwaon ng ulod nga baba. Sa mga ka-K5 natin, good morning. Welcome na diri sa K5 News FM, Iloilo 88.7. Dira kay Tita Rena Mapa, nga gwapa-gwapa. Sa may Rizal Lapuz. Bugtaw ka na, Tets. Ay, kung wala pati, sige, sleep well.
Let's take the Adra sa may Dekamaya, sa may Rizal Apus, good morning, good morning. Sa mga kapdanan dra ni Tita Ren. Kaya nga mga gwapahon, yung mga kabataan kag kaapuhan. We'll drive on and follow. Of course, welcome na welcome ka mo diri sa aton nga pagpangalagan sa Sunday Morning News. Makaupod ninyo ako ang inyo alagad sa mga aga. K5 Langga Kim. K5 Kim Montaño Kaluyo. Halin alas 4:30 sang kaagahon tubdob alas 6 aga. Nga early bird kita sa buong Domingo. Sa mga ka-K5 naton. Sa K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Sa mga ara dira iba no sa may abroad. Ate ano oras dara sa inyo? Kon pariyo man kita diri tiyempo ti iba ni. May mga trabaho pang ilay nga mga madam, mga sirs nila no. Kaya mo na aga pa nagahimos. May karami gid bala kong tawag na kung aware ka man sa nagakatabo sa Iloilo. Diri sa may Pilipinas, pinagi diri sa K5 News FM. And of course sa mga ka-K5 naton. Nabi man makabati isang hiligay nun. Ko talaga man mag-ulo English. Pag-amo man wala ko nagatrabaho kadra sa may Manila, sa mga K5 naton. May ara iba nabi nga tawag na wala pa gani nagdugay didto nakabalong mag hiligay nun. Ano na makabalong mag kinaraya. Dara kay ang garangubo naton nga mga hiligay nun kag kinaraya. Sa mga K5 natin nga taxi patrollers, K5 taxi patrollers, nga nagalibot-libot sa buong nga kaagahon dari sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang bagani ni K5 Abigail Gafate. Ang damo ni nga nagataxi nga nagatambay sa guwasang lodging house. May damo ko doon nagapalodging house para gid lamang nga magpaligo kay wala tubig. Cute. Yun ay si K5 Abigail. Hindi siya Abigail, kundi Abigail gid mo. Good morning sa mga ka-K5 naton. Sa limatanan ka mga distrito sa Iloilo Province, kamusta ka mo dira? Sa mga may obligasyon, pero ang bali, sige na lang gani. Mga 5 minutes pa, Abi. Alam mo, may alarm clock ka na. Mga ka-K5, patay mo naman nga snooze. Karoon na nga, after 5 minutes, after 10 minutes, Basta sa atin, syempre, Let's take the car and naggalapaw ka na sa nag-late ka na sa kalaltuan mo. May ara man yan sa sobrahan ka early bird, wala pa balang ilang alarm clock, pero bugtaw na sila. Ako ginabla sa ara na sa body clock ni mo. Sunday. Good morning sa mga ka-K5 naton. Sa my first district of Iloilo, listening via K3 News FM Yagaw. Kamusta dira ang panahon? Mga kabanwahanan sa Premier Distrito. This is my Dira sa may 2nd District naman. By the way, dira sa Kuya AJ, sa K3 News FM Yagaw. Dira naman sa 2nd District, pod naton dira si K5 Kuya June. Sa K3 News FM Leganes sa Iloilo. And of course, dira sa 3rd District, via K3 News FM Kalinog mga K5. Pod naton dira si K5 Kuya Jepoy. Sunday morning. Up with And of course, dara naman sa may 4th District of Iloilo. Nagapamati ka mo via K5 News FM Pasig City. Sinupod natin to ka K5 An, si K5 Admar. Dara sa may syudad sang Pasig, sa mga ara sa Talipapa. Si K5 Von Gali. Tambal naman na siya, lain ang duty di, lain ang ilalawag mo ka K5 Kim. Sa mga ara dara sa Bono, sa Talipapa, sa Merkado Publiko sang Pasig City, maayad-ayan yun nga aga dara sa inyo. Yuhum-yuhum samtang aga pa. Start your day with a smile. Ano gid ba ang yuhum-yuhum bi? O bisan hindi lang bala kompleto ang imong ngipon. Basta importante masinadyahon. Diba lang mga ka-K5? Doesn't matter kung may tahang man ang ngipon mo. Ay, importante makitaan ang imong nga mga yuhong nga nagakinang-kinang.
Malayo pa lang, makalalato na. Dara naman sa may Quinta Distrito, nagapamati nga mo via K5 News FM Sara 88.7. Kaupon natin dara sa technical side ka K5 Ivan Carl de Duro. Ati wala gid na guro gagamay kay de Duro pa. Mabalin si ka K5 Enrico Sorita nga nasunod-sunod bagid ba? Diri sa may syudad sang Iloilo, nagapamati ang aton siri nga mga kabaranggayan sa 180 ka mga kabaranggayan sa pito tanan ka mga distrito. Adra sa may area sang Mandurriao, kamusta ang pagjulo jogging? It's jogging era, fitness era sa buong mga ka-K5. Damo, nagyadang naga-jog-jog, naga-walk-walk, kag mag-kulukaon-kaon karon sang batchoy o kun aros kaldo. And of course, dara sa may Mandurriao Public Market, sa mga wala na tungnawan, nagapulo pa ngapi-ngapi na subong nga aga. Sa naga-drive tra halong-halong ha. Matulok sa dalan, hindi sa nagabanaag nga paa. Follow the sun, making Sunday go on and on. Hey, hey, hey. And of course, good morning man. Tara sa mga gwapuhon, sa mga tisuyon, sa mga tisayon, sa mga vendors dara sa may Haro Big Market. Kamusta ang inyong nga aga? Beautiful day. At i-manifest ninyo dapat madamo ang binta naton subon. It's about manifestation mga K5 mo. Kag pagbakas-bakas mo na diskarte mo sa hindi man pagbutong sang bumalakal. Hindi para makatawag ka dara sang customer, no? Kag pasuki-suki. Beautiful Sunday. Good morning man. So, may mga ipa-shoutout ka mo naka-live kita dari sa aton nga Facebook. K5 News FM Iloilo 88.7. Dara sa may area sang La Paz, sa La Paz Public Market, dara sa meat section, dara sa mga dry foods, mga gabaligya uga, mga gabaligya bugas, tika mo sa bugas na da, tagpelang kilo subong beef. And of course, sa mga ka-K5 naton, dara naman sa may area sang city proper, sa Iloilo Terminal Market, sa Iloilo Central Market, Sunday morning. sa mga agapat na nagapamugat na ti amugin na. Nagatawag na, nagahuman gidya. Namumuo ang iyong muscle. Sa mga ka-K5 naton dara, agapan nagahinakwat. Sa mga nagabaligya dara sang isda. When I see Dara sa may fish port. Good morning. And of course, drama na sa mga suki naton sa bay distrito sang Molo. Malapit na lang dra fiesta ho. Di wala gid tada pagpulo panghagad abi. Naidlaw kami ni K5 Andre magkaon sang estofado. Ano pagid afritada. Valenciana. Amo darang kalanaan sa may tawag na sa may area sang Molo district sa may Molo Plaza. Usually kung magpanyapon or mataghapon mga ka-K5, o damo da may mga relief, may mga inasalan. birds are singing. Kag-iban pagidara mga ka-K5. Nilagaw ka mo dara sa may molo ha. Fiesta nila if hindi ako magsala is July 26 gidman. Ate ma'am, fiesta kita to ah. Harap lang dito ka lang sulod sa balay ni Kap. Na obra nyo man ha. Para walang kamo sang kilala sa amo nga lugar. Wala ka man sang kaklos. Sulod ka to diretso sa balay sang barangay official. Kung kayo may birthday ganito, may bunya gani, pulo palakpak ka man. Kaga diretso sulod. Pati kung masako sila, siyempre hindi nalaman notisyaran sinuuni siya yaman. And of course, dara sa may area naman nun, sa Arevalo, sa mga nagapaliwaliwa, sa higad sang baybay, sa mga nagapamunit dara.
Maayad-ayad gin nga aga sa mga barangay tanod naton ha. Nga subus-as ta subong naga-duty ti saludo gid kita sa inyo mga sir. Daliin nyo lang sang pagpulo pangapis sang DTX Coffee Mix. Ang healthy coffee ni Dr. Amil Itang. Uy, mayo niya kay hindi bukar gid ba lang yung acid ninyo. Kaya mo mag-heartburn. And of course, good morning dara sa may taga Lapuza, sa mga taga Nabitasan. Nabitasan, galing ng mga barangays dara, no? Na nagatutok dara sa aton. Good morning ha. Beautiful day. Ari pang shoutout na to, no? Aton suri nga mga ka-K5. Ka-K5 Juan Carlos Sapio. Kaya musta ang imo nga kaagahon? Kaya musta ang imo pagbugtaw, Sir Von? O, te pagka-alarm mo, bugtaw ka na yun. Kay ka-K5 Kim Heronzo Panes. Ito kayo. Have a blessed Sunday morning. Always listening dara sa may sityo Tinibawan, Barangay Maasin, Pasig City. Sa Family Panes, Seroso kag Pagayon. Kay ka-K5 Akisha Rose. Good morning. Kay ka-K5 Sweet Candy Sobre Vega Huesca. Do hampang sa ano ba? No, downloadable sa Google Play Store ba? Sweet Candy. Kay Sweet mo na sama na sa scatter na yagan. Good morning dara sa may shoutout lang kay It's Me Lasagnas. Dara sa may barangay Kayan Kayan Westin ano. Lambunaw Iloilo kagay Sunshine Balangcar dara sa may barangay Imbang Grande Pasig City. Beautiful day. Kay Ma'am Ana Habib Tila Pating. Thank you so much. Done like and share your program ka K5 Kim from Sir Kim. Wow, tukayo basta tukayo kasuportahan nay mo. Kay Sir Mar Borca. By the way, upod naton diri sa technical side ka K5 Andre Fred La Pastora. The Zombie. Kaya pa. Sa news center naton ka K5 Wayne Zerudo Zalñares. Sa aton suri nga patrol ka K5 Karen Badilla. And ka K5 Ramelo Ramspalek. And si Sir Umalay. Ang first name ni Sir Good morning kay Sir Mar Borca. Kay K5 Frank Constantinopla. Good morning, blessed morning. Shoutout sa brother kay Sir Makoy. Todo hashtag Makoy Baba. Blessed Sunday morning kay Sir Frank. Shoutout sa Brother Knight of Columbus, St. John the Baptist Church. Tara sa may poblasyon, Badyangan, Iloilo. Kay Ma'am Lang Ladoblan. Beautiful Sunday morning lang ga Kim nga gwapa. Bodo ba yuhom man ta ba? Bisan kagabi naglain pa matyag ta pro do ba yuhom ta ba sa makabati isang gwapa ba? Do magwa man dila do para kay Alden Richards ba? Blessed Sunday from Sir Rizaldo Maanyo Perez, watching from Tacloban City. Ma'am Lang Ladoblan sa K5 Fans Club 2 sa amon President Fred Pasgala de Ocampo. Adres sa kay Ma'am Luna Mondido kag sa tanan nga members and officers. Rapista RV Lantumbo, blessed morning ka K5 Kim, shout out. Kay Sir Roel Seson, good morning. Adres sa may Olonga po, magandang umaga po sa inyo pa. Pwede na ako ka K5 Andre magsaylo sa TV ba? Pa-practice ako talaga na mag-iensayo ako ng Tagalog ha. Baka may chance ako sa huli na mag national TV ha. Good morning, good luck sa tanan nga mga local vloggers kag content creators sa bilog nga Panay Island. O Grand Ibon. Okay, magkita ka mo to ni tik. Paborito na daan ni Idol Jun, ni Sir Andre, ni Aaron Lloyd. Balaan mo gid kung kay sino ng paborito. Bala ka mo da ako may matik. Paborito mo gid man kay 5 ans. Okay lang. Grand Eyeball karon dira sa may plaza sang San Enrique para sa ila tuigan nga Kalamay Festival. Dira kay Sir Peter Mr. Sab Adventure, Ma'am Gracie Vlog, Ma'am Mayong Onano Vlog. At kung gusto nyo makakita dira sa mga local vloggers, mga Ilonggo vloggers naton, kadto ka mo dira sa may Banwas sang San Enrique na oras na sir.
K5 ni Nita Del Prado. Good morning, K5 Langga Kim. Always kami din nagapamati sa may Sinekway Lapuz. Halin sang K5 sang Radyo Bandera. Nagapamati sa subong nga K5 News FM na. K5 Alex Sabong. Good morning dira sa may Gibwangan. Or Gibungan, Miagaw, Iloilo. Sir Mar Morca, dara kay Ma'am Maricel Baluro Casiple. And Ma'am Joy Agnaza Arquiza. Good morning, K5 Kim from Sir Golden Stone or Ma'am Golden Stone Alahar Aristo. Watching from Estancia sa kay Miss Penuela. Kay Hulay Maray. Good morning, watching from Yokboy, Barangay Cagay Leon. Kasi Manuel, kamusta ang buhay-buhay? Ma'am Mary Jane Demit. Ma'am Lang Ladublan sa Nabitasan Lapas. Nagapamati dra. Nagasigabong ang radyo. Shoutout sa iya nga mga kumari dra kay Ma'am Maribel Pareñas. Nonito Sumbong. Nene Carmel. Kay Angeli Carpo. Bugtaw na. Kay Masimba pa kamo. Kay 5EJ Lacorte. Blessed Sunday morning. Kay Ma'am Ninita Del Prado, happy Sunday to everyone. And sa iyang family Del Prado, Mariento, sa mga taga Sinekway and Alalasan Lapuz. Sa tanan niya nagapamati sa K5 News FM. Thank you so much. Kay Sir Rapista RV Latumbo. Sa fans club sa 100.1 K3 News FM Kalino. Manda mo pag rin nagpa-shoutout. At itam yaw na ito nagkaroon na. Acknowledge na naton para hindi ka mo magsunggod dira. Andra sa may airport Mandariao. Ang mga ka-K5 sa mga sika drivers dira, sa mga tricycle drivers, sa pamilya Manaay. Good morning. Andra sa may telecom compound, kay Ma'am Erlina Gomez. Kag sa aton sila nga mga headlines subong nga aga, mga ka-K5 nakabalhag sang pila ka mga aksidente sa dalanon. Sa sulod gid lamang sang isa ka semana mga ka-K5, akon sa diin no, damo sang mga nagkalamatay. So istorya na naton karon na. Kag ipakigbahin naman naton sa inyong pila naman naton sulit-sulit yung mga reminders. Agod nga mga safe ang aton siniya nga mga motorista, especially damo subong sa mga naga-involve sa aksidente. Sa mga nagadalabalan no sang motorsiklo. So ay halong-halong gid kag suksok sang safety gears ninyo dira. Sang helmet kag magsunod gid sa traffic rules and regulations. Nadugang naton diri nga balita. Malapit na 2 ka milyon ka pesos nga balor sang suspected shabu na kumpeskar sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sa drug by bus operation sa Banwa sang Cabatuan. Liga ng mga barangay sa Iloilo nagpadulong sa La Union para sa Provincial Congress. And of course, mga ka-K5, madumduman ninyo, no, may isa ka cargo ship nga ginatake dito mga ka-K5 sang Houthi rebels dito sa may Red Sea. Mga ka-K5, may pila dito no ka mga Ilonggong alakip sa mga crew. Wherein subong, hasta subong mga ka-K5, wala pa sang ideya ang ilatag sa ka mga pamilya diri sa may Iloilo kung ano ang ilayang kondisyon mga ka-K5. At ihibalaw nato na karon kung sino na to ang may update, sino ang wala, ano na sila to kadugay sa amo nga cargo ship ang mga ka-K5. Kag sa dugang naton diri nga headlines, mga nakitaan nga tulan dito sa may Taal Lake, iga paidalom no sa DNA test. Kung madumduman ninyo tinaga-search dira no ang sa nga Philippine Coast Guard kan PCG. Matapos diri ang information mga ka-K5 alin diri kay alias Totoy nga allegedly no tinawo sang una ni Atong Ang. Nagirapayag dira kuno gintapok ang mga nagkaladula nga mga bulanghero o kung mga manog bulang mga ka-K5. At may mga na-recover dito nga sako mga ka-K5 kag may unod nga mga tulan. Pero hindi pa ma-establish or hindi pa confirm kung tulan sang tao mga ka-K5. So
Amo na karon ang istoryahan naton ha. Dari sa aton siring pagpangalagan, kag pira pagid ka mga kalingawan. Syempre basta aga pa dapat light lang no. Like pailipay lang kita bala no. Sa mga K5 naton makuha kita karon sa pila ka mga latest situation sa dalanon. Dari sa mga syudad sang Iloilo. Kag latest man nga weather update from Pag-asa Iloilo. Mayo pa sa Pag-asa, may pag-asa ba? Kabong wala gid. Sa mga ka-K5 naton, time check, alas 5 in punto na sang kaagahon. Inom ka mo dira sang Mighty C, ang alkaline-based nga vitamin C, agod mahatagan sang proteksyon sa inyo, ang inyong nga mga lawas. Kagti syempre kung nagatawag na, nagapaligo ka mo aga pa, gamit ka mo sang DTX Beauty Soap. Para sa mahamis-hamis nga kutis, kutis porcelana. And of course, mga ka-K5, pares ninyo ang Clinica Deo Fresh. Namin gini sa bahay kung hamot ang ilok. Kasi dabla may mga partners, mga ka-K5. Manubyo, mga live-in partner, mga bana. Nga hilig na yan, nga magsimhot sa ilok sang partner. Kaya kung may partners ka mo, o kung wala man, dapat hamot-hamot na yan. Wala sang ginatawag nga BO, o kung bad odor. So, ka-K5 naton, standby ka mo dra, hindi nyo ko pagbayain. Magani sa team song naton diri, wala sang bayay, bisan ano man kadugan. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan. Diri lamang sa programa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang magluhod sa bagunga paglaon. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Pinitiyado ako ni Government Louis. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga katay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na. Magpapadala sa laban. Yes, wala pa yun na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan o kung mas kilala bilang Manunay Malit. Halos
Apat ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miloy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sa pila ka tuig. Kabudlay, kalipay ag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong bangod wala sang bayaay, bisan anuman na Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minhuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhuy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga
pagiging inspired sa ilang nawag na serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkaplanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, may luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko ginexpecta. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! This is my Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa programa Sunday Morning News. Upod nyo sa gihapon ka K5 Kimon, Tanyo Kaluyo. Tara kay K5 Frank Constantinople, good morning kay Bro Apple Takanloy. Nagahimos dira na mag-attend sa First San Juan Bautista sa may poblasyon Badyangan, Iloilo. Sa tanan nga nagatutok, good morning. This time, check kita latest update sa lakat sa aton sa ringa panahon with our Pag-asa Iloilo. Naka-standby sa linya aton sa ringa weather forecaster, Engineer Rolly Cuenca. Engineer Cuenca, kaupod mo subong diri sa K5 News FM Iloilo sa programa Sunday Morning News ka K5 Kim Kaluyo. Good morning. Yes, ma'am. Mayong aga no, kag sa aton man nga mga tagpalamati. Amo naton latest for the update sa nga adlaw, July 13, year 2025. Sa karon, southwest monsoon or habagat ang nag-eepekto sa bilog nga pungsod. Dili sa aton sa Western Visayas, sa lauman naton ang magulog-umon tutob sa magulumon ang kalangitan, kaga may mga isolated nga mga pagulon-ulan kita nga ma-experience dala sining habagat or southwest monsoon. Mahina tubtob kasarangan naton nga hangin gika nabagat na nakatungdan, magadala ini sila sa nga makanay tubtob kasarangan ni mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton yara sa 24 to 31 degrees Celsius. Adlaw naton mag-abot lang alas 5:34 kag magatuno din siya alas 6:17 karon sa hapon. Kagamon naton latest sa so update hindi sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Sige, thank you so much sa ginhatag nimong update diri sa K5 News FM Iloilo. Engineer Cuenca, once again, good morning. Yes ma'am, thank you kag mayang aga. This is my Ate magulugol umol ang aton siring nga panyempo. Actually no, may pila ka mga areas diri sa may Iloilo nagligad sa may Quinto Distrito. Dira ko nun sa may San Dionisio sa may Sara. Nagbinaha-baha dira sa inyo sa nagligad. Dira naman sa may Leganes Iloilo sa Subong dira. Bisan sang nagligad pa tong adlaw ang pag-ulan-ulan na sa Subong, ma-eksperyensahan dara ang pagbinaha-baha. Baga nila dugay na nga problema dara sa may Banuasang Leganes. Ang inang pagbaha-baha along dara sa may Leganes Central Elementary School. Dara sa may kagamutan sa may Banuasang Leganes. Ang kag sa mga kaiping pagidra nga kabaranggayan. Tungod dara no sa may problema nila sa drainage. Amo na nagligad mo nga nambal sang kapitan dira sa may kagamutan sa Banuasang Leganes Iloilo. Ang balyasang nag-umpisa pa siya sang iya sa nga pagpungkor, wala pa ni siya gani iya mag-barangay official ara na ginayang problema sang pagbaha-baha dra. Madugay na nakuno yung ginadangop sa Department of Public Works and Highways sa kan DPWH. Kaya since ilan na ya project mga ka-K5 makon mo balaga danaw-danaw kadraga binabaha dra. Maraga sulod sa mga puluyan sa mga kabalayhan. Ang inang tubig baha mga ka-K5 kung negosyante kani
Kung may mga tiyanggi ka, karinderya ka, iba na natahap, or hindi na lang ganun magbalakal na mga ka-K5. Kasi syempre, natamad magtubog sa bahay. Especially kung may mga pilas, uso daan subong niya ang leptospirosis. Which is delikado man mga ka-K5. Di subong pa lang gani, hindi amo na blaya kabaskog ang pag ulan-ulan. How much more pa rin ayan, no? Kung magdulo-diretso ang pag-ulan-ulan. Especially kung mga bagyo, balang it will take several hours, no? At least maguntat ang ulan kag mabulo-baskog, gid bala, no? So kabay pa nga mahatagan na sa nagkakaigo nga atensyon. Dito kaniya sa may Bacolod City, galihaw. Andara na sa may Negros Island region. Grabe man to baha sa may syudad sang Bacolod. Ate kabay pa nga mahatagan na sang atensyon. Andari man sa aton sa may Iloilo City, no? May pilaman diri ka mga areas. Especially sa mga manugbo, balang manaba nga mga lugar. Mga darabang nga nagadiretso, mga tubig. Mga ka-K5, gamay lang nga ulan, wala maurasan nga ulan, baha dayon. It is important nga na-check from time to time ang mga drainage ninyo dira. Kung kayo sa daan, damo damak, mga baraghak baghak sa ilang mga basura, bahaw. Bisa diin lang, haboy anywhere, haboy everywhere, mga ka-K5. Debla Ma'am Erlina Telar Magoles. Inyo dira sa may Quintin Salas, ma'am, wala mo dira na baha-baha, ginabi. Shout out dira sa bana ni Ma'am Erlina Telar Magoles. Kay Sir Noel Goles dira sa may Telecom Compound sa Barangay Quintin Salas. Greet lang Telar Magoles and Montaño family. Ma'am MG Ilagan, good morning. Lemonade pa shoutout lang kay Jessa nga nagakatulog pati pukawon ta. K5 Jessa, bangon! Para kanino ka bumabangon? Siyempre para sa kaugulingon tayo. Before kita magbangon para sa iban, dapat magbangon kita para sa aton nga kaugalingon, di ba lang? Thank you so much. Kay Sir Marlon Chong, thank you Lord for support and protection sa iyang family every day. Adra kay Ma'am Lang Ladublan, good morning. Managpukaw ya ko gali akong Sunday. Kasi parehas magkabukay tita Rena mapa. Managpukaw niya na kung Domingo. Kagabi may nagapangita man sang programa ko. Nagka-contact sila sa akon kagabi nga wala ka K5 Kim ha. Puros lang music ha, K5 Kim. Naglain-lain lang aton sa ring nga pamatyag. Pero subong nagabato na ha, baga nila. Naglain ng pamatyag mo. Bisan ka may lang nga paway, bato ilo-ilo ka nagyapon dayon. Adabla Sir Frank Constantinopla. Ang bali Sir Higino Sumagaysay, ang balyagan na ako ma'am, antes magtulog, ginakis ko giri ang ilok ni Mrs. Daw sleeping pills ko lang ba? Tiado Sir Higino, itik-itik mo anan. Pakulo kalaman mo. Ay mo sa ring asawa. Ates mo sulo simutan. Anong iya nga scent? Kay Ma'am Merlinda Omanay. Ay, dayad yun nga agad sa Iloy sa aton sa ring area manager. Sa mga taga welcome ko na sa may San Enrique kay Ma'am Bengbeng Vivian Pagtulunan. Subungin man yung fiesta nyo, Ma'am Highlight. Shout out man dira sa wala man dira kuno ya baha sa ilan ni Ma'am Erlina Telar Magoles. Goods mama. Adra kay Sir Mayoka Teresang Candado Cabana. Nagatutok diri sa aton sa Kapilitan, Kablas, Campolio, Kapulot, Kanabuan, Kalugas, Albina family kag Pandayan ni Greg Campolio. Kay Boss Dominic Albina kag Candor sa mga taga Sitio Pagas, Barangay Ayabang, Leon, Iloilo. Dira sa may man Italipapa, sa may Pasisri, maayad-ayad gid nga aga. This time, check kita sino ng kaupo naton. Dita situational report. Sa aton sa ring patrol, mga ka-K5, kapod naton ka-K5 Karen Badilla para mahibaluan ang latest na sitwasyon. Kaila ka mga balita nga natipon ni ka-K5 Karen. And of course, ang ulayhon na lang naton ng market report.
Ma'am Kim, patamyaw lang sa duwa ka bata ni Sir Frank Dira, ha? Light kagabi Manila, diretso Bicol, nakaabot na sa Nia, nga matawhay, kay Leia, kay Junjun. Halong gida sa mga nagabiyahe dira. Ano man dira, kung via land, via sea, via air. We pray for your safe travels and protection mga ka-K5. This time, naka-standby na sa linya si ka-K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. Ma'am ka, good morning. K5K, mayong agasimo kag saton nga mga tagpalamati kahapon kun grabe ang pagpugok sang trapiko, especially diri sa city proper, bangod nga ginsiraduhan ang pila ka mga dalanon, no, bangod ni sa homecoming parade sang Tultugan Festival kag sang aton yang tribo nga nag-champion diri sa Iloilo Dinagyang Festival dito sa Manila ka K5K. Sa sumo nga kagahon ti puwerte naman ka tawhay ang aton nga mga dalanon diri sa anom ka distrito sa syudad sang Iloilo, partikular na diri sa city proper K5K. Sa subong diri kita sa city proper, especially sa may Mulgino ni K5K kay kahapon ti diri ginabay kumbaga ang shortcut or alternative, no, nga alagyan sang aton nga mga public private vehicles ka K5K kay kahapon to kung mahibaluan sa na-mention ta na nga hindi pwede malabyan ang mga mayor nga dalanon naton diri sa city proper bangod sa parada nga ginhiwat K5K. Umpisa dito sa may Iloilo Provincial Capital, pagadto diri sa may Iloilo Freedom Grandstand K5K. Kag sa aton man nga paglibot-libot ginpan-check ta K5K ang mga event centers nila like ang ining sa Capitol kay kung kaisa may nagahiwat na di sa mga programa aga pa lang K5K, pero sa subong nga Domingo sang aga ti way kita sa mga aktibidad nga ginapatigayon diri sa syudad sang Iloilo like fun run K5K, no, kay kung may baluan sa kada Domingo naton nga paglibot-libot diri sa bahin sang Iloilo City, may mga fun run K5K, no, nga ginahiwat ang mga nagkalain-lain nga mga stakeholders diri sa aton sa syudad sang Iloilo. Pero sa subong ti ang YK5K sa nahambalta na sa aton nga pag-observe, no, overall K5K nga matawhay, no, ang palibot sa syudad sa Iloilo since nga aga pa lang K5K. Ati, ikaw ka K5 Karen, nag-ano ka man, nag-jogging-jogging or wala na chimpo gid? Ano? Nag-jogging-jogging ka man? Kay usoddan subong jogging-jogging mo? Mag-out ka K5 Karen, nag-chimpo ka pa, nag-duludulagan ka pa Sunset Boulevard, andra sa may Lapas Plaza, why man? Ako ay gid ko kaagi jogging K5K malin sa una. Tanong sekreto lang para ma-achieve ang body goals si K5 ka? Diet? Inom di tribayo kag di coffee mix kag dugangan man sang tawag sang healthy diet K5K. Kay ang balgani dumduman ko K5K sang una sang naga-gym ako dito sa may Bacolod City. Kay tila na diagnose ako sa PCOS. Kaya ang sa doktor bisan mo pa na iya ka gym K5K or ka jogging dira, pero kung hindi mo pagsabayan sang diet gid useless na katama K5K. Kag I do believe nga maniwang kagid kag mag-glow up pagid kung kaagi ka sang broken-hearted era mo, debla. Debla, amo nang pinaka-effective kag wala bayad. Garing sakit lang sa tingog pusoon. Debla, gaya mo gid man ako no balila kung gusto mo gid kuno nga effective gid bala nga diet K5K palangga ka kuno sang sala nga tawo. Amo na gid man galaya. Kaya ako ni paano ko ni wala man ako gagol nga maniwang kay niwang naman. K5 ka. Ate amo na, damo ko kitabis ang kilala nga naghalin sa breakout. Tapos nag-achieve. Pero nag-glow up pagid, no? Nag-gwapa pagid. Ate, amo na gani, no? Diet. Kay subong iba niya nag-jogging tuod, pero pagkatapos kaon-kaon man na. Suhan man na law. Nakilala kasi na ka-K5 ka, ha? Damo sila. Wow! Pero ako natagan sang chance nga maka-jog-jog, mag-jogging-jogging, ma-jogging ka man. Kung sa akon K5K tido wala ko plan mo sila kay hindi man gyapon hindi effective para sa akon.
Kag sa daw mo palang daan nga tadag do. Sobra pa na sa fitness exercise ka K5 ka. Amo ganit itaklas ka bala sa mga kabukira lang tawon ta kung hindi ka magpalamalhas dira kay 5 kim kag ano ni ma-burn yun ang calories mo na. Wala nang imo nga timba. Oo. Insakto gid kay 5 Karen ah. Pero subong tawhay aton sa ring dalan no. Yes, kay 5 kim. Pero may ano naman na may mga makitaan man kita nga temprano pala hindi may mga private kag public vehicles niya kay 5 kim nga nagabiyahe, especially ang mga nagapadulong ni bala sa may Iloilo Fishing Port kag sa Iloilo Terminal Market kiti ang iban na di kay 5 kim halin pa ya sa mga iban nga kabanwahanan diri sa probinsya sa Iloilo kung sa diin diri sila ya nagapangumpra sa may Terminal Market kay 5 kim. Pero nami man ang mga mayor naton nga dalan no masanag man kay 5 ka. Yes, correct. Gid kay 5K, especially diri sa may halin sa may Isnart, pagadtoy sa may JM Basa kay 5K. So masanag ang dalanon naton sa nasambitan nga mga areas. Ang same man sa may diversion road kay 5K. Usually subong ang managabiyahe pa lang ni Goro ti mga taxi pa lang, mga tatawag na jeep especially gabiyahe Leganes. Kag mga angkas naton no, tricycle naton ka K5 ka. Oo. Yes, correct. K5 kim kalabanan gid man sa makita naton especially kung kaagahon mga puros ni tricycle ang makita naton nga nagabiyahe ang amo na sa number kuno nga ang kalabanan ng mga nagabiyahe diri padulong gid sa merkado K5 kim. Pero kamusta naman ang sitwasyon sa mga simbahan naton ka K5 ka? Damo naman subong nagalakat-lakat abi pakadto sa simbahan naton kay iban mostly ni especially sa mga katigulangan, sa mga katingaan. Amo ning oras nila sang tagsirimba ka K5 Karen. Sa pila ka Domingo no nga paglibot-libot nato no malin last year diri sa syudad sa Iloilo kay 5 kim ang kung kaagahon dula ka lang gid nga mga kauturan naton ang nagasimba especially kung alas 4 alas 5 bla kay 5 kim pero pag maghuluad daw like 7 to 9 or 10 kay 5 kim nandira nagadamo gid no ang mga sumilimba kay 5 kim kay kung maobserbaran nato naga may gamay no light nga traffic dira sa may Haro Plaza sa may Haro Cathedral same man diri sa may distrito sang La Paz kay 5 kim especially pagid kung hapon na mas nagadamo pagid ang mga sumilimba sa mga amo na iya nga inoras kay 5 kim. Budlay kuno ka kay 5 ka magbugtaw aga mo. Amo gid iban especially sa mga bataon to bala no like sa mga medyo oldies natin syempre body clock na nila ang lasing ko na gani adlaw na sa ila mo. Kasi pagid kung hindi ka sanay magbugtaw aga kay 5 kim ti mabudlayan kagid ya. Ang tawag na yawan ka snooze ang alarm 10 minutes pa 15 minutes pa kaya na asa na late ka na lang sa transaksyon. Nakaladuan ka kay 5 ka. And so far ka kay 5 Karen kamusta ang imo siri nga pag-check dira sang presyo anong i-check naton nga produkto ka kay 5 Karen? Sa subong kay 5 kim mga aton nga gadtuan diri amo ni ang Haro Big Market. Diri ang particular na sa may Habonillo meat shop bala kay 5 kim kagin check pa diri ang iba nila nga mga presyohanay sang baboy kag sang manok no ang ila diri nga baboy kay 5 kim naglusaka-saka mga 360 pesos ang kilo sang baboy ngani. Then ang sa iba naman nga mga store kay 5 kim ang karne sang baka nagabalor sang 370 pesos per kilo. Ang pork spare ribs 350 pesos per kilo. Same man ni sa may beef nga spare ribs kay 5 kim 330 pesos per kilo. Ang pork chop 350 pesos per kilo. Ang mascara 320 pesos per kilo. Ang atay sang baboy 180 pesos per kilo. Ang pork kasudlan 200 pesos per kilo. Ang tiil nga pangatubang kay 5 kim 330 pesos per kilo. Ang tiil sang baboy nga pangulihi 280 pesos per kilo. Ang ground pork 350 pesos per kilo. Ground beef 370 pesos per kilo. Ang pork liempo 360 per kilo. Ang pork lawas 100 pesos per kilo. Pork skin
180 pesos per kilo. Ang halo naman niya K5 Kim, tag 200 pesos per kilo. Ang beef pata, 200 pesos per kilo. Beef bulalo, 260 pesos per kilo. Ang panit sang karne, 160 pesos per kilo. Ang oxtang, 500 pesos per kilo K5 Kim. Medyo mahal ini ang oxtang. Then ang bagul sang karne, 100 pesos per kilo. Ang whole chicken naman, 190 pesos per kilo. Ang quarter, 185 pesos per kilo. Ang wings drumstick, ang drumstick K5 Kim, 190 pesos per kilo. Ang batikulon, 150 pesos per kilo. Ang atay sang manok, 240 pesos per kilo. Ang tinai K5 Kim, 110 pesos per kilo. Ang boneless manok, 220 pesos per kilo. Ang chicken neck, 140 pesos per kilo. Ang chicken feet, 100 pesos per kilo. Ang chicken head naman niya K5 Kim, 60 pesos per kilo. Then kung magbakal ka naman niya sang dugo sang manok K5 Kim, ang kada isa sini nagabalor sang 8 pesos. Then ang backbone, 140 pesos per kilo K5 Kim. Ate, nami man subong nga magsigang-sigang, kung mag-fried chicken, dara ka K5 Karen. Pero sa imo, anong mas paborito mo? Karne isang baka, karne isang baboy, or manok ka K5 ka? Manok. Wah. Kasi matubuan ka na sang pakpak, adlaw-adlaw manok ka. Man. Ate, ako nagid man kung dire ka sa syudad, namit man ano gusto mo ka K5 ka nga luto sang manok, ano sinabawan or prito-prito lang? Ang sa amon, the big K5 Kim na mas na namitan ako sang manok na bala nga may sauce, then supunan mo sang patatas ka. Anong tawag na sa menu nga naka K5 ka sa inyo nga balay? Ambot gali ako. Badillas recipe. Badillas. Ano na tawag sa muna ka pangluto? Pero damit K5 Kim. Pero wala pa na kami katilaw ni K5 Andre. Kasi sa Badillas residence lang na. Exclusive sa balay sang pamilya Badilla. Dara lang naguro sa inyo. Mga kalabanan na sa aton nga mga iloy kag mga tatay, mga ginikana nato. Usually hilig sila bala mag-eksperimento na kung ano basta ma-feeling nila ano nami ra man i-combine ang kampiyon or iba na inspiration sa ibang mga lugar na not so familiar diri sa may Iloilo. Si kampiyon basta importante maluto. Ang K5 ka tawag na layhot na lang nato nung mga natipon ni mga balita sa aton siring nga patrol. Ang diri sa Visayas K5 Kim, ang data diri sang Police Regional Office 6, naka-record diri sila sang 166,949,000 pesos nga balor sang shabu nga kung sa din amo ini ang balor sa mga shabu nga na-recover sang aton nga kapulisan sa nagkalain-lain nga drug buy-bust operations sa bug-os nga Western Visayas. Sumali na ni sang Enero 1 tubtob Hunyo 30 sini nga tuig K5 Kim kag based diri sa data naging pagwasang PRO6, 24,551 grams, 24,551 grams ang kabugaton sang shabu, then 17,315 grams, 17,315 grams naman sang marijuana nga may balor nga 2,000 o kung 2,078,000 pesos K5 Kim ang na-record sang aton nga kapulisan sa mga operations kag 634 ka operations ang napatigayong sa sulod sang anong kabulan sa diin 803 ka suspect ang naaresto K5 Kim. Kag sa nasambit nga numero sa mga arestado, 237 diri ang high value individuals, kag 546 ang street level individuals K5 Kim. Then may 20 ka ninadala sa listahan sa nasambit nga duha ka kategorya nga amo ni ang high value individual kag street level individuals K5 Kim. Then sa yan diri naton sa mga nagapanguna nga mga units sang PRO6 ang Iloilo City Police Office o kon ICPO ang may pinakadako nga balor sang droga nga na-confiscate sa sulod sang anong kabulan K5 Kim kung sa din pinagdangat diri sa 71.4 million pesos
71.4 million pesos ang balor sang droga nga na-confiscate sang ICPO na humalin man ni sang January 1 hasta sang June 30. Nagapangaduha diri ang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO na may 63.5 million pesos, 63.5 million pesos nga ginasunda naman sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 o kon RPDEU nga may 21.6 million pesos K5 Kim. Samtang gindayaw naman ni PRO6 Director, Brigadier General Josefino Ligan, ang aton niya nga kapulisan bangod nga tiway nagauntat no ang ilaya nga pagpanikasog sa pagkampanya batok sa illegal drugs K5 Kim. Sige, ka K5 ka. Thank you so much sa mga natipon ni mga report. Address sa patol ka K5 Karen. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Dr. Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas, mga natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol, si K5 Ramilo Pale kag K5 Makoy Espeha, ini naman si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Nabatian naton si K5 Karen Badilla. Sunday morning. Sa aton sa Ringa Patrol. Kay Ma'am Bing Spiesay, good morning. Good morning ko do ka K5 ka from Ma'am Bing. Ang bali Sir Benny Hermano, ang bali akon pato nga ritsyon. Kung akon gun breed permi lang kami ka hugahurno kay pa-bakery. Namit gid man ang pato pre no. Una sang first try ko. For na hesitant pa bala ako no. Pero sang matry mo namit man gani no. Parehas ba sang una bala nga wala pa gana steltuhan na mga halo sang una de bla. Gana ano man na no gana adobo. Manok man nila sabor ya. Debla Ma'am Mary Recabar. Okay, Ma'am Anita Bodyola, nagapamati diri sa aton. Ma'am Ning Alumba, good morning. Ma'am Bengbeng Vivian Pagtulunan. Dira kay Ma'am Baby Kapatayan sa may barangay Talakuan, Leon, Iloilo, retired teacher sang Leon National High School, good morning. Dira kay Sir Talento Christopher. Mga idayad niya agad, dira sa may banwag kasang tubungan, sir, no? Or diri sa Iloilo City. Sige, mga ka-K5. Mayadayad dyan nga aga kay Sardino Takayon de Loria. Ang tamyaw dara sa mga taga-Duran sa Capi. Josephine Florendo Diaz, mayadayad nga aga. Tambay ka mo dara mga ka-K5 ha. Magabalik kita, oras sa Pilipinas. 36 minutos, makaligad ang alas 5 sang kaagahon. Magapanumbalik kita diri sa pagpangalagad sang Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Di ako ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ito. Luha ko. Sabi mo yung basko. Ngayon na kadaan ako na.
Sadya ko kanina nakabato na ko niya. Daw ka, happy birthday. Sana malala ko niya napas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat gid sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 pa lang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International,
at K5 solid supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sini nga mga kulturan. Utsoy! News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan sa Sunday Morning News. Good morning, good morning. Ari may mga shoutouts pa diri sa aton sa ring comment section. Kamusta dira Sir Philip Luiski? Agapa good morning dira kay K5 Weng. Dira good morning kay Ma'am Bings PSJ, Ma'am Laura Sumagaysay, sa iban pa dira Ma'am Mary Recaba. Maayad-ayad gid nga aga. Mga ka-K5 over the past few days no, madamo sa mga aksidente nga nagluntad diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, which mga ka-K5 nagresulta sa kamatayon sa pila ka mga motorista. Kag tawag na ando halos sundanay lang, halos adlaw-adlaw may nagakatabo nga aksidente. That is why mga ka-K5 it is important nga nagasunod ka mo sa pila ka mga safety reminders sa traffic rules and regulations no sang Land Transportation Office o kon LTO mga ka-K5. Okay, ang ining mga aksidente pwede gid naton nga malikawan although nga iba nang bala aksidente. Pero kung as much as possible you are cautious enough mga ka-K5, nagasunod ikaw, huro-huro sa dalan, mahinay lang dira ang pagmaneho nimo mga ka-K5. Always consider no, hindi lang kaugalingon mo ang ginasalbar mo, kundi ang mga masumalang manimo. Sa mga ka-K5 naton, bisan ano man dala mo sa lakyan, bisan motorsiklo man, motorcycle nga single dira, bisan tricycle, bisan angkar-angkar, mga pick-up or four wheels ka mo dira, mga truck. Kung ano man dira dala ninyo nga sa lakyan, halong-halong gid ka mo mga ka-K5. Kung madumduman naton, kung mabalikan naton bala no, ang pila ka mga insidente diri sa may syudad sang Iloilo kag Iloilo Province mga ka-K5 over the past few weeks no, mayara sang nagluntad tong aksidente diro sa may area sang Maliao Pavia. Actually sa Maliao Pavia over the week mga ka-K5 tatlo gid ka mga aksidente ang nagluntad. Kung sariin no, may pilaman ka mga kabuhi no, mga ka-K5 ang nagtapos sa dalan sa madiniguon nga mga disgrasya mga ka-K5. Kung madumduman ninyo sang July 11 dito sa may barangay Maliao Pavia, sang July 10 mga ka-K5 dito sa may Pakyad Oto na tong Siman na to no, kunang 20 years old to nga nagabike nga nabungguan sang pickup truck na patay mga ka-K5 dira sa may Pakyad Oto
naton. Draman sa may San Antonio uton sang July 6 no. Kung manudumduman ninyo tong 21 years old nga driver batong dala sang Mitsubishi Lancer nga nakabunggo to sa may modernized jeep mga ka-K5 napatay man na to no ang iring sa natabo nga aksidente mga ka-K5 actually madamo pagid sang iban kahapon dira sa may area sang Haro mayo lang kay wala sang natamaan dira no mga ka-K5 dira sa may between trucks ang nga may karga LPG kag iban pagid nga salakyan do apat o ka mga salakyan ang nagsag-idanay mayo lang kay tawag na kay wala gid basang may matamaan o kun napilasan gid sa amo to nga aksidente. And of course sa mga ka-K5 naton dira sa may Banwasang Istansya Iloilo sa nagligad nga adlaw may magpakaisama dira nga napatay no tungod nga nakabunggo sila sa nagtabok bala no nga karbaw sa dalan. That is why no sa may mga hinuptanan dira may mga ginasagod nga kasapatan you have to be responsible man whether ano man na mga baka, karbaw, kanding especially mga ido pagid mga ka-K5 kaya siyempre kung kaisa especially kung kagabi ihon dulom ang dalanon naton sa mga ka-K5 we have to be responsible kag sa mga drivers man to sa may istansya wala man to nagasuksok sang helmet kag madasig man ang pagpadalagan. So sa gina-remind naton liwat-liwat kay always man kita diri no nagabalita sang pila ka mga information halin sa Land Transportation Office o kon LTO Region 6 mga ka-K5 para mapalabot sa inyo ang pila ka mga road safety measures no agod mangin safe kamo sa inyo nga pagbiyahe di ba mga ka-K5. So dapat nga ginatandaan nyo ning acronym balay nga blow bagets mga ka-K5. Una diri ang inyo sining brake o kon preno ninyo dra mga ka-K5. Make sure nga naga-function correctly no which is important sa inyo sining safety kay kun usually sa mga aksidente mabatian ninyo mga ka-K5 ang iban sa mga rason sang naga-drive wala nagagat ang preno o nadulaan sang control sa preno o naglamsot ang preno mga ka-K5. So, before ka magalin sa imo nga balay, kundiin man ang imo sinadara nga destinasyon, i-check mo gid mga ka-K5 ang imo siniya nga brake o kon preno mga ka-K5. Ikaduwa diri ang imo sini nga suga o kon lights mga ka-K5. Dapat i-check mo dira ang imo sini nga headlight, tail light kag turn signals. Agod bala mas insakto no mas accurate dira ang inyo sini nga communication mga ka-K5 ang iban pagid nga mga drivers. Amo man dira no sa tawag na visibility man bala sa dalanon. Ibudlay man na nga wala ga siga suga mo. Pay ka dira may masumalang o kon ano man dira mga ka-K5. O ti somehow may laps ka man ino. Pabayaan mo nga tawag na guba ang imo suga dira. Hindi mo gyapon maislan kun ginagamit mo nga mo nga salakyan. Ay katatlo diri ang oil mga ka-K5. Accordingly, ang pagmaintenar diri sang insaktong level sang oil kag kalidad sini ang importante sa engine lubrication. Mo man diri ang water o kon tubig ang pag-check sang coolant levels ang nagalikaw dira no sa overheating sang salakyan. Ang battery mga ka-K5 pagpasiguro nga ang battery ang na-charge sang insakto na secure ang nagabulig man no agud malikawan ang starting problems dira mga ka-K5 amo man no sa inyo nga air ang siguraduhon ninyo dira bastante ang hangin dira hindi lang sang ulo ni ba sang inyo sila nga mga tires dira roida sa mga ka-K5 nato no or usually iban niya mga salakyan ga dalaman na sang extra no sa mga ka-K5 naton. I-check man ang inyo siring nga gasolina o kon fuel ninyo mga ka-K5. Kay budlay man maalang-alangan kamo bala no ara kamusto nga sang dalan. Wala sang gabaligya dira sang ano or wala da sang gasolinahan. It is crucial no ang ining mga amo ni nga mga bagay sa inyo nga pagbiyahe especially kun long drive bala no mga ka-K5. Sa mandiri ang inyo nga engine no dapat i-check nyo man ang engine ninyo agad ma-identify kung may mga potential issues no ma-experience kamo samtang nagabiyahe sa dalan mga ka-K5 kag dugang pa diri ang inyo sining tires kon roida man ra no check nyo kung maayo ang kondisyon mga ka-K5 kag ang pinaka-importante sa tanan
ang inyong kaugalingon. Usually, mabatian naton sa mga aksidenteng pila ka mga rasones. O napiyungan, o nadulaan sang focus sa dalan, mga ka-K5, o nakainom sa makahulubog ng ilimnon, o nagakuti sang cellphone, ang mga ka-K5, o kung balaan ninyo nga tuyo ka mo, mga ka-K5, hindi nyo na pagpiliton nga magbiyahe. Pwede ka mo kaayo dara nga may magdulong sa inyo. Kung pwede ka tulog-tulog ka lang dara sa higad or sa safe nga lugar, mga ka-K5. O park lang dara imo sa nga salakyan. Kung nakainom ka mo sa makahulubog nga ilimnon, likewise man, hindi man pwede. Basta nakainom ka ganit, siyempre lain na yung wisyo sang imong paminsaron. Lain man ang imo sa nga panulukan, mga ka-K5. Amugid na kag likawan gid ya pag gamit sang cellphone iba nabi no. Iba naga-video, naga-vlog ba no, sila man mismo naga-uyat sang cellphone sa isa ka kamot. Tapos ang tawag na do halos laka lang bala magtulok sa dalan. Delikado gid no sa mga masumalang man ninyo dara. Okay lang na kung kaugalingon nyo lang. Kung self-inflict lang darang disgrasya, pero kung ulamid pa kamo sang iban bagalho gid ninyo na sa mga ka-K5 naton. And of course, dapat presence of mind gid ako naga-drive. Balaan nyo nga alang-alang pabla ka mong inyo sa nga driving skills kag driving knowledge ninyo mga ka-K5. Hindi magpatuga-tuga nga magbiyahe dira sa National Highway. Mayara iban abi nga ga-practice pa lang bala no. Mag-uhan nun pa lang nga practice. Patuga-tuga gid dira dayon sa masako bala nga mga dalanon naton. Paupod ka gid dira sa eksperto kung sa mga professional drivers dira. Kung sila mismo observe ka lang anay, di ba la? Sir Higino Sumagaysay, good morning sir, balansa ka lang yung RG no, di ba? Sakto man. Sa mga taxi patrollers nato na halong-halong ha. Alungis nyo panumdumon nga may nagahulat sa inyo nga mga puloyan, ang inyong mga pamilya, mga kabataan, ang inyong mga asawa, ang inyong mga bana, mga ka-K5. Good morning, dra K5 lang Kim. Greet sa imong tagahanga si Lolo Ronito Panligan. Dara sa may barangay Bulabog, Bingo 1 24/7 nga nagapamati sang K5 News FM Iloilo. Mo kampyo tatay. Kamusta dra ang buhay-buhay tatay? Sa mga ka-K5 naton ha, nga nagatutok diri sa aton suri nga pagpangalagan. Sunday morning. Good morning kay Ma'am or Sir Marcelo Haudian. Kamusta ang imo sining aga, Sir Marcelo? Hey, it's a beautiful day. And of course, this time pamatian naton ha ang reports naton si pila ka mga reporters sa ilang assignments on areas of responsibilities mga ka-K5. It's a beautiful day. Una kita diri no sa kay K5 Alex Escalante. Sa report mga ka-K5 nga ang liga ng mga barangay sa Iloilo nagpadulong sa La Union para sa Provincial Congress. K5 Alex Escalante sa kampiyon nga report. Nagpadulong sa La Union ang liga ng mga barangay sa Iloilo upod na ang nagkalain-lain yung mga miyembro para sa Provincial Congress. Suno kay Liga President Amalia Victoria De Buque, ginpaigsanin nga madamo ini sang natunan kag nag-enjoy gid ini sa ginpatigayon nga kahiwatan. Nagalaom naman ini nga magkapadayon ang mabaskog nga koneksyon sang nagkalain-lain yung mga LNB sa pungsod. Bangod nga sa nasambit nga kahiwatan nagtingob ang nagkalain-lain nga mga liga ng mga barangay members sa bugos nga pungsod Pilipinas. Ang ini nga balitang nadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggin makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Apat katuig nga pagdudong sang kampiyon nga balita. Apat katuig nga paghatag sang kampiyon nga serbisyo publiko. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Thank you so much, K5 Alex Escalante. Maaga pa na nga Pedra isang DTX Coffee Mix si Sir Marcelo Haudian. Good morning, good morning. Ati kantahan na naton sang happy birthday dirahang may mga birthday sumong happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday just for you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. O, sino dirang may birthday sa inyo? Happy birthday. Kung pila man ang edad mo subon. Kung ara ka na sa edad nga nagasalo sakit-sakit na yung mga likod. At least, no, you survived a year. Ako na yan, na-realize ko because nag-farm mo lang makitaan sa social media, no? Alam mo sa mga ma-post nga naglamatay, mga post dara nga profile nga makandila. Na-realize nato na nga everyday. Makalabot ka sa birthday mo kada tuig, it's a very special moment, no? Dapat naton pasalamatan gid sa kada adlaw ang kabuhi nga ginatawag. So happy birthday, may cake man o kun wala. Say happy sa gihapon Importante ano ganang malila, importante buhi. O sa una yata syempre kun bataon ka pa, syempre tabang na. Dapat may cake gid na iya. May huluhanda-handa. Pero kung gatigulang ka na, especially kung ikaw man gyapon magastos ang birthday mo. Sa nangilin ka man. So may mga birthdays dira, enjoy your day. July 13 Wala ako sang kilala nga birthday subong. Pero ako nga birthday is fast approaching. Boy! Sa mga July babies dira, happy birthday. Advance happy birthday. Sa mga Cancer and Leo. Pangot-pangot na kaki-5 ans, pangot na sa mga kaki-5 naton. Alas 6 punto na sang aga. Magasunod ang mga kaki-5 Nagasala ako naman. Bago lang ko kambal nga presence of mind. Ako naman ang wala sa presence of mind. Wala nagaangot Good morning, Ma'am Aisha Ahmad. Magasunod ng Sunday morning newscast. Kaupod nyo sa gihapon, kaki-5 Kim Montaño Caluyo and kaki-5 Aaron Lloyd Balala Rifoyo. Ako ang inyo na kaupod, kaki-5 Langga Kim. Apat katuig nga pagdulong sang kampyon nga balita, apat katuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Ako si K5 Kim Caluyo para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall #1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, pagkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado
500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500. Ang health mo, protektado! D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upong ang sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify. Nabuling mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix na was na piluan. Diabetes ligawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotic. Makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatugas sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatugas sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman balang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako, gida nga akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa nga akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Tagamuning nagapatay sa mga mikrobyo. Kaginhalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, sa ka-sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa budig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga pani. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakas sa mga butika. Extend Food Superman
Ako si Juni taga Bacolod. Gapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark, sa tuod lang, tungod ka kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa, daw hindi na gid makaarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Testingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatilo sa imo atay. Basta tilo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag nga kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. E3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Nagnagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. D3 Bio with VCO. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumagos ang D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 6:10 na sang aga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Pilipinas, maayong aga! Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Hulyo 13 tuwing 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa kamang FM dial. Makita ng mga batian, makita worldwide. Pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyong mga tagbalita. Ako ang inyong alagad, inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo. Kag ako naman si ka-K5, Aaron Rifoyo. Sa headlines, ang ginadulong sa inyo sang kaalawan sang GTX 500. Human sa Ampalaya Leaves with the sugarcane extract para sa may mga diabetes agod makalikaw sa high blood pressure. Kag subong man balatian nga cancer mag GTX 500, the superior antioxidant. Saranggit mabakal sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Amil Itang Uy. Sa ilo na kita sa aton sa mga headlines. Una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, Presidente Ferdinand Marcos Jr. magabisita sa Estados Unidos sa maabot nga Hulyo 20. DTX 500 Morning Newscast. DTX 500. Kag sa ato naman nga balita lokal, ICPO may pinakadako nga balor sang droga nga nakumpiskar sa Western Visayas sa sulod sang 6 ka bulan. Iloilo Governor Defensor nakikistorya sa presidente. Kagiban pa nga mga matagas ng opisyal sang pungsod. DTX 500 Morning Newscast. DTX. Kag sa aton balita regional,
Negros Occidental nakarecord sang masobra 800 ka kaso sang hand, foot and mouth diseases. Kagang Iloilo Provincial Health Office may pila ka pahanumdom. Sailo naman kita sa aton balita nasyonal. Sa aton balitang nasyonal, kamaragen patod nga magasunod sa mando sang Korte Suprema ago akon angot sa impeachment kay VP Sara Duterte. Mga nakitaan nga tulan sa Taalake, igapay dalom sa DNA testing suno sa DOJ. Sa ato naman, balitang international, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu may pila ka kondisyon agad magtuman sa ceasefire deal sa tunga sang Hamas. Kag sa ato naman, balitang negosyo, oil price hike, lauman naman sa masunod nga semana. Sa balita sa patag sang hinampang, Jalen Williams nagpirma sang $287 million nga extension contract sa Oklahoma City Thunders. Kag sa aton balitang entertainment, Kailin Alcantara, ginarespeto ang iya anay nobyo. Rason nga mas ginpili nga maghipo sa ilang pagbulaganay. Para sa balitang extra special, babayi nagsuperer sang malala nga face wash matapos nga wala sinigin kakas ang maayong nga makeup sa sulod sang 22 ka tuig. D3 Kag, saylo na kita mga ka-K5 ang iring mga headlines ang ginadulong sa inyo sa kaaluan sa Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C mga ka-K5. Oras sa K5 News FM Iloilo. 17 minutos makaligad ang alas 6 sang aga. Headlines. Kita mga ka-K5 sa aton siring top story of the day. Headlines. Sa aton top story of the day, natala na nga mga biyahe sa Estados Unidos si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ini ang ginkompirmar ni Presidential Communications Undersecretary Claire Castro kung sariin hiwaton ang pagbisita humalin sa Hulyo 20 totob Hulyo 22. Ang nasambit nga pahayag sang Malacanang ang kasunod sang anunsyo man ni U.S. Secretary of State Marco Rubio samtang yara ini sa Kuala Lumpur sa pungsod Malaysia. Ginpahayag ni Castro nga gina-finalize pa nila ang mga detalye kag kung ano ang mahimo talakayon o kung istoryahan sang presidente kag ni US President Donald Trump. Ini na ang mangin ikalimang pagbisita ni PBBM sa Estados Unidos. Umalin sang magpungko ini sang tuig 2022. Kag una siri nga pagbisita sang mapilian ni si Trump sang nakaligad nga tuig. Kag sa karon, saylo naman kita sa aton siring nagapanguna nga balita lokal. Balitang lokal.
Kag sa aton balita lokal, nagpanguna ang Iloilo City Police Office o kan ICPO sa may pinakadako nga balor sang droga nga nakumpiskar sa sulod sang 6 ka bulan. Sa data nga ginpagawa sang Police Regional Office o kan PRO6, nagdangat sa 71.4 million pesos ang balor sang illegal nga droga nga nakumpiskar sang ICPO. Umalin sang Enero 1 to Bunyo 30 siring 2025. Nagapangadua naman ang Iloilo Police Provincial Office o kan IPPO nga may 63.5 million pesos kaganasundan sang Regional Police Drug Enforcement Unit o kon RPDEU6 nga may 21.6 million pesos. Samtang gindayo naman ni PRO6 Director Brigadier General Josefino Ligan ang kapulisan sa Western Visayas bangod sa kampanya o kon bangod sa nagapadayon na kampanya batok sa illegal nga droga. Nakumpiskar ang masobra 2 ka milyon nga balor sang suspected Cebu sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 o kunang RPDEU6 sa kasanga drug bypass operation sa Barangay Henipan, Hulo, Cabatuan, alas 7:15 sang gabi, Hulyo 11. Ang mga arestado mo sanday alias Vince, 44 anyos, residente sa Barangay Damoong, Aniway, alias Kaloy, 32 anyos, residente sa Barangay Henipan, Cabatuan, alias Joyce, 20 anyos, residente sa Barangay Kadagmayan Sur, Santa Barbara, kag isa ka 16 anyos. Sunod kay Police Captain Glenn Soliman, ang OIC sang RPDEU6, nabakla ng mga suspects ang isa ka plastic sachet ang suspected Cebu gamit ng 13 pesos nga bypass money. Na-recover sa ilang 8 ka bugkos, kag 20 ka mga selyado sang plastic sang illegal nga droga nga nagabugat sang 400 gramos kag may 2 ka milyon 720 mil pesos nga market value. Sa diin, sila ang ginakabig nga high value individual. Na-recover man ang 2 ka improvised shooter, bypass money, isa ka kalibre 38 nga pusil nga may 3 ka live ammunition, isa ka 12 gauge shotgun nga may 2 ka mga bala, kag iban pa nga mga non-drug items. Na-recover pagid sa abandonado nga kamalig malapit sa balay sang o kung malapit sa balay ang 3 ka plastic sachet sang suspected Cebu, isa ka cellphone, isa ka improvised shooter, isa ka 12 gauge pistol type nga pusil nga may 2 ka live ammunition. Sa karon, yara na sa kustodiya sang Cabatuan Municipal Police Station ang 3 ka arestado, kag na-rescue naman ang minor de edad. Samtang ginpakigbahin ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang isa ka hearty conversation upod kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos, National Historical Commission of the Philippines Chairperson nga si Regalado Trota Jose Jr., National Commission for Culture and Arts nga Chairperson Victorino Manalo, NHCP Commissioner Lisa Nakpil, kag Ilocos Norte Governor Cecilia Araneta Marcos. Ini ang kadungan sang ginpatigayon nga parangal ng Kalayaan 2025 sa Kalayaan Hall sa sulod sang Malacañang. Kadungan sang kahiwatan, bugalon man nga ginbaton sang gobernador upod sang pila ka mga opisyal gikan sa Iloilo Province ang pagkilala nga ginhatag sang presidente. Napilian si Iloilo Mayor Okon Raisa Treñas bilang bago nga chairperson sang Economic Development sang Regional Development Council 6 suno sa alkalde. Nga nakabig sini dako ang pugal ang napilian bilang chairperson. Dugang pa sa natungdan, dako ini nga oportunidad nga makabulig siya sa pagpasangkad sa ekonomiya sa Pugos nga Western Visayas paagi sa mga programa kag proyekto nga makabulig sa mga negosyante. Ginatanaw man sa alkalde ang importansya sa pagpinaligay kag suporta sa pagdumala. Ginpasadig man sa alkalde nga magadumala siya sang may prinsipyo bilang chairperson para sa pagpasangkad sa ekonomiya sa Riyon 6. Naibaluan nga may o kung naibaluan nga ang amay sini nga si Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang anay man nga chairperson sang Infrastructure Development Committee sang RDC6. Sa dugang balita, ginpaunahan ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas ang kick-off sang simultaneous clean-up drive sa Barangay San Juan, Molo, Iloilo City, Sabado, Hulyo 12. Ideng kasunod sang Executive Order 018
Ngagin pagwa sang alkalde sa rin nagamando nga kada Sabado ang mangin clean up day sa Iloilo City. Suno pa kay Tranyas nga napili niya ang San Juan Molo, bangod nga ang nasambit nga barangay ang isa ka dako nga barangay sa Iloilo City. Dugang pasang natungdan nga ang distrito sang Molo ang isa sa may pinakamataas nga kaso sang dengue base sa report o sa datos sang Iloilo City Health Office. Luyag sang alkalde nga manginhabit sang kada Ilonggo ang pagpanglimpyo sang ila palibot, ilabi na nga nagataas ang kaso sang dengue kag iban pang waterborne diseases. Ginistorya sang nagkarainlain nga mga stakeholders sa probinsya sa Iloilo ang angot sa water security sa rin ini ang ginupdan sa mga representative gikan sa Catholic Relief Services o ng CRS Philippines kay the Coca-Cola Foundation Philippines Incorporated o ng CCPAFI bilang kabahin sa official rollout sa Iloilo Water Resilience Initiative o kon Iwari Project. Ginbato naman ni Dr. N o kon ni Dr. Raul N. Panyas OIC sang o kon OIC ang 3-year Iwa o kon Iwari Project kamay katuyuan nga i-improve ang water security and governance sa Tigo Maganan Watershed kag Iloilo Batiano River System. Nagrepresentar naman ang local strategies nga nagasuporta sa mga inisyatibo si Penro LGU Iloilo, IPJ Forester Mitz Piña Florida kag maasin Mineral Officer Noemi Moguliado gamay katuyuan ipakita ang commitment sa probinsya sa environmental resilience. Sa piyak nga bahin, ginapanumdom sang Land Transportation Office sa LTO Region 6 sa mga motorista nga hindi magamit sang cellphone samtang nagamaneho bangod tuman ini ka delikado. Suno kay Attorney Gaudioso Respondes II, Regional Director sang LTO Region 6. Ang kada segundo sa dalanon ang importante sa rin posible maaksidente o kung makaulamid pa sang iban. Lakip sa masami nga ganahimo sang pinakamotorista among pag-text o chat, pagtawag, paghampang sang online games, kag pag-video samtang nagamaneho. Nahibaluan nga mayara sang Republic Act 10913 o kung Anti-Distracted Driving Act sa diin 5,000 pesos ang multa sa first offense, 10,000 pesos naman sa second offense, kag 15,000 pesos kag 3 ka bulan nga suspension sang driver's license sa third offense. Kung importante o kung emerhensya, mahimo gid lamang nga magpahigad antes ang pag-usar sang cellphone. Suno sa direktor nga mahimo ini nga i-report sa ila opisina kag mangindako nga bulig kon may nagakaigo nga ebidensya. Gain klaro sa ginikanan ang teaching personnel sa isa ka eskwelahan sa 4th distrito sa probinsya sa Iloilo matapos ginaligar kagin molestahan ng grade 2 learner nga babayi. Sa interview sa K5 News of Iloilo kay Mr. Yunel Salvilla, spokesperson sa Coast Division Office ko ng SDO Iloilo, ginpayag sila nga base sa nabaton yung incident report. Alas 3 ang hapon na tabo ang insidente sa conference room sa eskwelahan. Dugang pa niya sa among oras masami dismissal sa mga estudyante. Yara na sa karon sa kustodiya sang Kaburisan ang mga personnel kag temporaryo manining gin-terminate sa iyang trabaho sa eskwelahan samtang nagapadayon pa ang investigasyon. Magasumiter naman sang report ng SDO Iloilo sa regional office bilang kabahin sang ila protocol. Igapaidalom sa psychological intervention ng biktima ngayon sa karon sa alternative delivery mode o kon ADM tungod sa natabo. Naibaluan nga base sa impormasyon sa K5 News Team, nagsulat sa papel ng bata pangod na hadlok ini nga magpanugid sa yayloy. Samtang patay ang magpakaisa matapos nabungguan sang ilang nasakyan nga motorsiklo ang isa ka karabaw sa National Highway nga sakop sang Barangay Villa Panian, Estancia, Iloilo. Pasado las 2 ang kaagahon Sabado, Hulyo 12. Ginkilala ang mga biktima nga Sanday alias Dar, 26 anyos, isa ka Siman kag alias John, 21 anyos, lunsay mga residente sang Barangay Gintikgan, Carles, Iloilo. Suropa kay Police Captain Rowena Garcia, ang Deputy Chief of Police sang Estancia Municipal Police Station. Ginpayag sila nga pauli na kuntani ang duha sang gulpi lang o kung sang hinali nga nagtabok ang karabaw.
Dugang pa sini nga badasig ang pagdalagan o kon pagmaneho sang motorsiklo. Rason nga nabungguan ang karabaw kag nakaangkon sang patal nga pila sa ila nagkalain-lain nga parte sang lawas. Gilayon nga gindala sa Jesus M. Colmenares District Hospital ang mga biktima apang gindeklarar nga dead on arrival o kon DOA. Nahibaloan nga wala sang suksok nga helmet ang duha sa natabong nga aksidente kabang danan sang ila kamatayon. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sang Estancia Municipal Police Station agud mahibaluan o kon matumod kung sino ang tag-iya sang karabaw. Samtang sa karon niyara na sa Corvera Funeral Homes ang bangkay sang mga biktima. Isa si Humilo Taberos sa Rambunaw Iloilo sa mga crew sa cargo ship nga naglugnang matapos ginatake sa Houthi rebels sa Red Sea. Sa post hindi ni magsayo, himata ni Taberos ginpahayag sini nga ang iyatiyo ang nagaserbe bilang second engineer sa mga cargo ship. Nagapilar ini sa natungdan nga siya rescuers kag sa management sa MV Eternity Sea nga maging transparent sa pagpagwa sa mga pangalan sa mga napatay na rescue kag nadulag kasunod sa insidente. Dugang pa niya, wala sila nakaibalo kung ano ang natabo sa himata kag anuman ang identity sa mga kumpirmado nga napatay na rescue, nadula kag posibleng kidnap. Pahayag pa sini, ang kakulang sa impormasyon ang nagadugang sang kakulba kag mga spekulasyon ilabi na sa bahin sa pamilya sa mga crew na o kung naghinyo man ini sang pagpangamuyo nga nagalaom nga yara sa maayo nga kondisyon si Taberos. Naibaluan nga base sa Department of Foreign Affairs o kanang DFA, 5 sa 21 ka mga Filipino seafarers sa nasamit ka cargo vessel ang natigayon nga na-rescue. Sa dugang balita lokal, hugot ang paglaom kag pagpangamuyo sang pamilya ni Neil Roy Herona Faner. Tumandok sang Miagaw Iloilo nga yara ini sa maayo nga kondisyon. Si Faner ang isa sa mga crew sang MV Eternity Sea nga cargo ship nga ginatake sang rebelde nga Houthi sa Red Sea sang tilekdan gid lamang. Sandig sa impormasyon, sang tilekdan nga bulang gid lamang ini nagsakay sa amo nga barko. Tubtob sa karon wala sang ihibalo ang iya pamilya kung ano na ang kahimtangan siniya. Naibaloan nga yara sa 3 ang kumpirmado nga patay, 5 ang na-rescue kag mayara masobra 10 ka missing sa crew sang nasambit nga cargo ship. Nag-areglohan na ang pamilya sa biktima nga nakuryente sa poultry farm kag ang iya nga tagiya matapos ang insidente sa barangay Buwalungan o kun Buluwangan, Gimbal alas 4:30 sang hapon o kun kaagahon Hulyo 12. Ang biktima mo si alias Cesar, 40 anyos, kag residente man sa nasambit ka lugar. Sila kay Police Lieutenant Trones Saldivia, Deputy Chief of Police ng Gimbal Municipal Police Station. Natukiban mismo sa tagiya ang lawas ng biktima nga wala na sang kaboy sa ginsekyar ang poultry farm agud niya mamubod. Nakibot na lamang ang tagiya nga yara ang biktima sa iya farm. Sa diin empleyado ini sa iya nga anak sa pihak ng lote. Nahibaluan nga hungod niya ginbutangan sa tagiya sang live wire ang portahan pangod nagakatula ang itlog sa iya nga mga manok. Nakaangkon sa pila sa natuo nga tuhod kag pa ang biktima tuga sa pagkakuryente. Sa dugang balita lokal, nakagwa na sa ospital ang 5 kasakay sang tricycle. Lakip na ang driver matapos nabungguan sang SUV sa barangay Bayan, Pasay City, alas 3:20 sang hapon, Hulyo 12. Ang driver sang tricycle amo si alias Juni, 47 anyos, nga residente sang barangay Bakurayan, Pasay City. Kag ang driver naman sang SUV amo si alias Philip, 52 anyos, nga residente sang Kabangkalan City, Negros Island Region. Suro kay Police Captain Maria Rosario Miranda, ang Public Information Officer sang Pasay City Police Station, nagabiyahe ang 2 kasalakyan sa pareho nga dalan. Kag sa diin, yara sa unahan ang tricycle kag nagasunod naman ang SUV. Nag-overtake ang SUV apang wala ini o kon wala sini na banta sang driver. Kag nalabot naman ang likod sang tricycle. Rason nga nagtabog ang tricycle sa kawayan nga balay. Kag nagbaliskada. Nakaangkon sang minor nga kapilasan ang mga sakay sang tricycle. Nagpahayag naman ang driver sang SUV nga magabuli gini sa galastuhan sa pagpabulong sa mga nagkalapilasan nga mga biktima.
Nagaregluhan ay ang duha ka driver sa motorsiklo matapos na aksidente sila sa may barangay Trapiche Oton alas 6:25 sa gabi Hulyo 11. Ang mga driver na Mosunday alias Felipe, 53 anyos, sa barangay Trapiche Oton kay alias Ariel, 43 anyos, sa Concepcion Iloilo nga driver sa isa pa kat motorsiklo. Suno kay Police Captain Lunelen Talamillo, ang Deputy Chief of Police ng Oton Municipal Police Station, pagkaistoryahan sa duha ka driver ang pagpakayo sa ilatag sa mga motor. Nakaangkon namang sa minor nga pilasan duha ka mga driver kag nakagwa na sila sa ospital. Sandig sa investigasyon, nagapatabok sa piyak na dalan si Alias Felipe sang namuguan siya ni Ariel dugang pa. Pareho nga wala sa helmet ang duha ka driver samtang nagamaneho sa ilatag sa mga motorsiklo. Sailo naman kita sa aton Balita Regional. Kag sa aton Balitang Regional, Negros Occidental naka-record sang masobra 800 ka kaso sang hand, foot and mouth diseases. Kag ang Provincial Health Office may pila ka pahanumdom. Ka K5 Abigail Fuentes sang K5 News FM Bacolod sa report. Nagdangat na sa 828 ka kasos ng hand, foot and mouth disease o kan HFMD ang na-record sa Negros Occidental Provincial Health Office o kan PHO humadin sang Enero 1 tubtub Hunyo 28 sininga tuig 2025. Base sa datos ng PHO, nagapanguna ang syudad sang Bago sa may pinakamadamo nga kaso nga nagdangat sa 241. Nagapangadua ang syudad sang Cadiz nga may 105 ka kaso. Kag nagapangatlo ang syudad sang Victorias nga may 76 ka kaso. Kalabanan sang naiguan sa nasambit nga masakit amo ang kabataan nga nagaedad 1 to 10 years old. Nagapahanumduman si Dr. Girly Pinungan, ang Provincial Health Officer sang Negros Occidental nga manghugas permis sang kamot, ilabi na ang mga kabataan bangod nga makalaton ang nasambit nga sakit pinaagi sa close contact. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ini si K5 Abigail Diana Grace Fuentes para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros Island Region. K5 News FM. Tatlo ka mga estudyante sa Antique National High School abisuhan yung mag-asaylo sa eskwelahan matapos kanangin involvado sa pagpangbuno. Si Eileen Rose Magwanwa Taroa sa K5 News FM Antique sa Kampiyon nga report. Ginabisuhan ang tatlo ka mga estudyante kang Antique National School o kan-ans nga imbolbado sa nagluntad nga pagpangbuno nga sanda ang magsaylo kang eskwelahan para sa seguridad kang iban nga mga kabataan. Diyan ginpahayag ni Mr. Roger Homulo, ang principal for kang ans sa interview kang K5 News FM San Jose, kung sa diin suno pa kana nga ang tatlo ka mga imbolbado nga estudyante ang ginalakipan kang suspect. Isa ra ka estudyante nga nagduhol man kang inemel kag isa ra ka babae nga nagsulsul kung sa diin diyang ginapahayag ginpadaraan kang kutsilyo nga sa talad na recover na nga gingamit sa insidente. Ginpahayag pa ni Humulo nga mas ginapabaskagdang anang seguridad pinaagi sa pag-implementar ka mga polisiya, mas sagat nga pagbantay ka mga security guard sa palibot kang eskwelahan kag nagpakigangat rin man sa mga kapulisan para sa police visibility agad nga malikawan ang mga kaangay nga insidente. Gintuad naman kang principal nga may mga na-record sanda nga click group o kun gang kung sa diin diyang ginadumilian na ilabiren kung hindi otorisado kang eskwelahan. Nagapanindagan naman si Homulo nga wara sanda nagatolerar kang bullying kag mga presensya kang gang sa ANS. Matandaan nga katong July 3, 2025 kang may nagluntad nga pagpangbuno sa tanga ka mga estudyante kung sa diin darwa ang pilasen. Kag Balita Regional halin Regia sa may probinsya kang Antique, kag K5 Eileen Rose Montero Magbanwa para sa Kampiyon nga mga balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, ang kampiyon nga estasyon sa Antique, K5 News FM. Balitang National. Balitang National. Kag sa ato naman Balita National, magatuman ang Kamara sa mando sang Korte Suprema nga magsumeter sang dugang nga impormasyon angot sa ginaatubang nga impeachment case ni Vice President Sara Duterte.
Suro kay House Spokesperson Attorney Princess Abante, nabato na sang Kamara ang resolusyon sang Korte Suprema natuhoy diri kag na-refer na nila sa Office of the Solicitor General o kon OSG. Ang lihok sang Korte Suprema ang sabat sa ginpasaka nga petisyon ni Vice President Sara Duterte kag sang iya abogado nga si Attorney Israelito Torion nga naga-question sa constitutionality kag proseso sang impeachment proceedings nga yara na sa kamot sang Senado. Ginpasiguro man ni Abante nga hugot sila nga makigangot sa OSG nga amo naman ang nagaserbe nga counsel sang Kamara sa nasambit nga kaso. Ginkilala sang Senado ang desisyon sang Korte Suprema sa Hulyo 8 nga tingubo ng duha ka kaso nga may kangtanan sa impeachment case bato kay Vice President Sara Duterte. Sa nasambit nga resolusyon, ginmanduan sang pinakamataas nga hukuman ang mga respondents nga magapusumiter sa mga kinanglanon nga mga dokumento o kon paathag kasunod sang hingo para sa dugang impormasyon angot sa impeachment proceedings. Maghandaan o kon paghandaan naman sang Senado ang isa o kon sang isa sabat apang ginathag ni Senate Impeachment Court Spokesperson Attorney Reggie Tongkol nga kadaman sa mga ginahingyo nga impormasyon ang may kahilabtanan sa proseso sang Kamara. Sa dugang balita nasyonal, igapa idalom sa DNA testing ang mga tulaan nga nakitaan sa Taal Lake sa ginpatigay nga search operation sunod sa Department of Justice sa kon DOJ. Sandig sa impormasyon gikan sa Department of Justice, nakakuha na sila sang pila ka mga DNA sample sumalin sa pamilya sa mga nagkaladula nga mga bulangero. Suro kay DOJ spokesperson Miko Clavano, ilang nga igamatch ang mga DNA sample sa mga pamilya sa mga nagkaladula nga bulangero sa DNA sa mga tulaan nga na-recover sa Taal Lake. Nahibaluan niya sa karon, nagsaka na sa 5 kasako ang na-recover sang otoridad sa ilang nagapadayon nga search operation sa mga nagkaladula nga mga manugbulang. Ginkumpirmar sang Civil Aviation Authority of the Philippines o ng CAAP ang pagtibosok sang isa ka Cessna plane sa Puro 4 Sitio Corocan, Barangay Lipay Dingin, Panibutan sa iba Sambales. Naibaloan niya rin sa iba airport ang training craft o kunang training aircraft sa ini ang naaberya. Nakaluwas naman ang 4 ka mga sakay sa Cessna plane kagidayon silang gindala sa President Ramon Magsaysay Memorial Hospital sa iba Sambales. Ginkilala naman sa PNP Aviation Security Group ang mga nakaluwas ka sakay sa Cessna plane nga sanday Captain Zacchias Robert Papio, Flight Instructor Ken Sayas Angela Jos, Student Pilot, Altea Kisis Nunez, Student Pilot, kag Jericho Bernardo Palma, isa man ka Student Pilot. Halin sa Balita National, sa ilo naman kita sa aton nagapanguna nga Balita International. Balita International. Sa balita sa luwasang pungsod, may pila ka mga kondisyon sa Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu agud magtuban sa ceasefire deal o kon ceasefire deal nila sang Hamas. Ginpahayag sa ringanda ang Israel sa ganaduso nga sa 60 ka adlaw kon 2 ka bulan nga ceasefire apang kinanglan nga lubos nga mangin demilitarize ang Gaza. Sa pag-umpisa mismo sang ceasefire, gilayon sila nga magasulod sa negosasyon agud lubos nga mauntat na sang permanente ang gyera. Pila sa mga kondisyon siri amo nga dapat buyan sang Hamas ang ilang mga armas kang hindi na sila makaangkon sang pwesto o kun ikasarang nga magtukod sang grupo. Kung madumduman niya nagbisita si Netanyahu sa White House, ang personal ini nga nakigsapol ka US President Donald Trump. Nahibaluan niya nagapanguna ang US sa pagdoso sang pag-untat sang gyera nga nag-umpisa pa sa tong Oktubre tuig 2023. Personal nga ginbisita ni US President Donald Trump ang Central Texas nga ginlaslasan sang malapnago ni pagbaha sina kaligad nga semana. Kaupod siya ni si First Lady Melania Trump, Homeland Security Secretary Kristi Noem, Texas Governor Greg Abbott, Senator John Cornyn kay Senator Ted Cruz. Ginlibot sang US President, kaupod si Governor Abbott kag si Kerrville City Manager Dalton Rice ang mga lugar nga lubos ka na apektuhan.
nakigsapol man si Trump sa mga opisyal sa nasamit ka lugar. Kung madomdoman nga masobra 120 ka mga tawa na patay, samtang 150 kaiban pa ang nadula sa nasambit nga kalamidad sa Texas. Mga ka-K5, sailohan naman naton ang aton balitang negosyo. Sa aton balitang negosyo, ginalauman nga liwat magataas ang presyo sang produktong petrolyo sa masurod nga semana matapos ang duha ka magkasunod nga semana nga rollback sunod sa pagbanta sa mga kumpanya sang langis. Base sa estimate, ang diesel ang posibleng magasaka sa 1 peso and 30 centavos, tubtob 1 peso and 50 centavos sa kada litro. Samtang ang gasolina naman mahimo nga magsaka sa 60, tubtob 80 centimos sa kada litro. Iri ang resulta naman sang pagtaas ang demand sa world market kag epekto sang desisyon sang OPEC nga dugangan ang supply sang langis. Kag para naman sa aton siring nga foreign exchange rate update mga ka-K5. Ang US dollar ang may baylong 56 pesos and 52 centavos. Ang euro ang may baylong 66 pesos and 8 centavos. Ang British pound ang may baylong 76 pesos and 43 centavos. Ang Indian rupee ang may baylong naman nga 65 centavos. Ang Australian dollar ang may baylong 37 pesos and 19 centavos. Ang Canadian dollar ang may baylong 41 pesos and 27 centavos. Ang Singapore dollar ang may baylong 44 pesos and 16 centavos. Ang Swiss franc ang may baylong 71 pesos and 7 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylong 13 pesos and 29 centavos. Ang Japanese yen ang may baylong 38 centavos. Samtang ang Bahraini dinar naman ang may baylong 150 pesos and 33 centavos. Ang Bruneian dollar ang may baylong 44 pesos and 16 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylong 7 pesos and 88 centavos. Ang Danish krone ang may baylong naman 8 pesos and 85 centavos. Ang Emirati dirham ang may baylong 15 pesos and 39 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylong 7 pesos and 20 centavos. Ang Israeli shekel ang may baylong naman 16 pesos and 95 centavos. Ang Kuwaiti dinar ang may baylong 184 pesos and 54 centavos. Ang Libyan dinar ang may baylong 10 pesos and 48 centavos. Ang New Zealand dollar ang may baylong 33 pesos and 98 centavos. Ang Omani Rial ang may baylong 146 pesos and 85 centavos. Ang Qatari Rial naman ang may baylong 15 pesos and 52 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ang may baylong 15 pesos and 7 centavos. Ang South Korean won ang may baylong 0.04 centavo. Ang Taiwan dollar ang may baylong 1 peso and 93 centavo. Ang Thai baht naman ang may baylong 1 peso and 74 centavos. Kagani nga mga foreign exchange rate update ang ginadulong sa inyo sang kaalawan sang D3 Bio agon maproteksyonan ang lawas batok sa trangkaso sipon sa kag-iban pagid nga sakit. Magtumar sang D3 Bio nga sarang mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Halin naman sa balitang negosyo, sa ilo kita sa aton siring balitang sports. Balitang Sports. Nagisugot ang Oklahoma City Thunder kag All-Star forward Jalen Williams sa isa ka 5 katoy nga kontrata nga nagabalor siyang tubtob $287 million. Ang extension sa kontrata ang kabahin sa kinpirmahan niya kontrata sa key players para sa mga nagdaog sa NBA subong nga tuig. Sa edad niya 24, si Williams ang isa sa mga bataon niya core players ng Thunder
nga magatingwa nga ipabilin ang ina championship dynasty. Sa kabugusan nga 2024-2025 season, nag-average si Williams ang 2.1 o kon 21.6 points, 5.3 rebounds, kag 5.1 assist. Halin sa Balita Sports. Kung Balitang Sports, saylo naman kita sa Balitang Entertainment. Balitang Entertainment. Sa aton balita sa showbiz, ginbuyagyag sang aktres nga si Kylie Alcantara nga mas ginpili sini nga maghipos angot sa ila pagbulaganay ni Kobe Paras. Bangod, ginarespeto niya ang iya nga ex-boyfriend. Suro kay Kylie nga sa piyak sang ila nga pagbulaganay ni Kobe, may maayo sila sa gihapon nga ginupdan. Rason nga nagapabilin ang respeto sini sa iya anay nobyo. Ginakabig man sini nga manami ang nga eksperyensya ang ila pag-updanay. Nga nakabatyag man siya sang kalipay kag matuod-tuod nga gugma o kon pagpalangga sa loyo ni Kobe. Dugang pa sang aktres nga madamo siya sang natunan sa ila nangin relasyon. Kag sa karon move forward na ini sa iya personal nga kabuhi. Kagari naman sa aton siring balitang showbiz, sa ilo naman kita sa aton balita extra special. Para sa ato niya, Balitang Extra Special, nag-viral ang isa ka babae sa China. Matapos sinigin buyagyag nga wala niya ginakakasang maayo ang iyang makeup sa sulod sa duwa ka dekada nga naging kabangdanan sa iya malala nga face brush. Ginpakigbay ni Jilin sa iya social media ang natabo sa iya hitsura. Sa din naghantag man siya sa impormasyon sa gintunaan sa iya serious allergic reaction. Rason nga nagpalamula ang iya namong suno sa iya. Una siya nga naggamit sa make-up sang naingganyo ini nga gamito ng lipstick sang iya iloy sa edad niya 15 anyos. Apang nasabaran siya nga magkakasang make-up pagod suno sa iya ibutang niya man sa ibutang niya man sa gihapon sa sunod nga adlaw. Rason nga wala na sini ginatinwan sa maayo ang yanamong nga naanda na sini nga buhaton na daw sa sunod sang duwa kadekada. Oh, grabe man na iya ka K5 araw. Oo, tawag. Gani. Hamakon mo. For 22 years, wala agad kakas make-up. Huwag pa lang atol na gano'n nga isa pa lang kadlaw or half a day pa lang gano'n ka K5 aron. Good morning dira kay Ma'am Remy Apana sa Taguig City. Sir Benny Hermano. Ay, dayad din niya aga ka pamahaw na, sir. Dira kay Sir Jesse James Garvillians. Good morning K5 Kim and Aaron. Kapit ako no, magabasket ta aga pa. Dira sa May Mansaya Lapuz. Good morning sa HRAD Boys or Harad Boys Team. Dira sa May Batchoya ni Selfa kag Jesse Garvillias. Luto na ba? Kaon na ka mo dira. Sir Michael Blaze Salis. Good morning sir sa mga tropa naton dira. Mayad-ayad din niya aga. Kay Sir Frank Constantinopla, good morning. Ikaw ka K5 Ron, may mga talamyawan ikaw dira. Good morning sa nagapamati sa aton sa barangay Katarimban Molo. Baga security guards dira sa May Western Institute of Technology o Conwit dira sa May Lapas. Dira sa mga pumulo sa Lapo, San Pedro Molo, sa barangay Kasing-Kasing Molo, sa nagapamati sa aton da may ngaga sa inyo. Nalipat kita sa mga pangalan nila pero arada kadamo ko isang listener sa may area sa Molo District sa Franks. Ano ganang fiesta nyo July 26. Wow, kampiyon. Yes. Kag kinang Russell kinang siya nagapamati dira sa may Franks kag sa laundry shop dira sa may Katalingban Molo. Good morning sa inyo tanan. Mga ka-K5, oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 52 minutos makaligad ang alas 6 aga. Kami ang inyo nakaupod, by the way, upod naton sa aton siring news center, ka-K5 Wayne Zanyanes. Sa aton Master Control, ka-K5 Lawrence Espejo Suliman, kag-aton siring intern, ka-K5 EJ, no? Ka-K5 EJ. Kami ang inyo nakaupod.
Kay Ma'am M. Cheto Hermano, nagapahingagaw. Kay Boss Jetro Gabiazon, Boss Raf Carpus, Boss Renante Galvez, gapamati dira sa may wheat. O mga guards mo to kaki 5 araw, no? Nagapatamiyaw si Ma'am M. Shia. Permigi dira nagapamati dira sa Western Institute of Technology. Mga ka-K5, kami ang inyo nakaupon. Ako ang inyo alagad, inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo. Gagako naman si K5, Aaron Refoyo. 4 katuig nga pagdulong sang kampyon nga balita, 4 katuig nga paghatag sang serbisyo publiko. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag karingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM.